Mga kapuso, lapnagon nga baha na eksperyensya sa dako nga bahin sang Metro Manila bangud sang habagat. Mapug sa Disaster Office ng Iloilo City, ginapahandaan man ang kasubong ng insidente sa syudad. Si Kim Salinas sa katutok live gikan sa Barangay Taft North, Mandurriao, Iloilo City. Kim, anong latest? Jert Adrian ginkangawan sa pila ka mga Ilonggo sa nga posible man magluntad diri sa syudad sang Iloilo ang kasubong nga pagbinaha nga natabo sa madamo nga bahin sang Metro Manila sang damlanglang. Madalum sa gihapon ang baha sa pila ka bahin sang Metro Manila bangod sang pagbubo sang ulan dala sang habagat nga ginpawaskog ni Bagyo Karina. May pila ka mga residente nga nag-evacuate bangod naglapaw ang tubig sa ila balay. Ang iban, wala sang may nasalbar nga gamit. Si Tatay Crisostomo nga tumandok sa Kabatuan Iloilo nga nagapuyo na sa karon sa Rodriguez, Rizal, isa man sa nakaeksperyensya sa pagtaas sang tubig baha. Sunod sa iya, humalin sa nagsaylo ini sa Rizal sang 2013, ini ang labing unang nga tion nga naglabot sa hawak ang tubig kag ginsulod ang ila balay. Bamatong ko lang gamit sa prungkuan kag lamisa. Dating, oo, mga why ganit siguro taga sa oras. Sulod yung latblay. Ilimas-limas ka anak ko. Sabi, anto na dyan. Tagadalom mo. 2008 sa nakaeksperyensya sang kasubong nga sitwasyon ang mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo bangod sa paglaslas ni Bagyo Frank. Ang insidente ang gintunaan sang kamatayon sang madamo nga mga pumuluyo. Lapnagon nga baha ang nagluntad sa Metro Manila kag pila ka bahin sa Luzon sang nagliligad nga mga inadlaw. Pananglitan, magluntad ini sa syudad sang Iloilo. Handa bala ang Iloilo City LGU. Sa piyak sa madasig nga pagsakas ang tubig sa pila ka lugar sa inoras nga pagulan tungod sa problema sa drainage, handa kuno ang Iloilo City LGU. Mahambal naton nga ang city naton is na already prepared. Sadyang naton yung mga resources na upod sa aton yung mga partners man is already naka-ready naman kaya prepared to be disposed if ever may stimulated ang incident. Pila sa nahimo kag ginahimo sang Iloilo City DRRMO amo ang paghawan sang nagasablag sa mga waterways. Handa naman ang contingency plan sini sa tion sa pag-ulan-ulan. Sa masami ginabantayan sang CDRRMO kung magtupa ang mamunog nga ulan amo ang Dungon Creek nga amo ang una nga ginabaha. Isa sa mga ginatudlo rason sang pumuluyo amo ang pagkitid sang creek tungod sa pagtambak sang pangpang sini nga tugas sang proyekto sang gobyerno. Ang pila ka pumuluyo sa Barangay Taft North, Mandurriao, panawagan ang relocation site. Gusto namon gid magsaylo gid kanina kami kagwantay sang bahay. Oo, yan to so nang yan namon din pa kami masaylo kay way man kami sayluhan kung tagaan nila kami sayluhan kay din saylo man eh. Jert ginpahayag sang Iloilo City LGU nga gin-relocate na ang mga pumuluyo diri malapit sa suba apang padayon sa sa gihapon sa pagbalik diri sa Dungon Creek. Jert? Maramog nga salamat kapuso Kim Salinas.